Sa Good Vibes, isa ka dancing traffic enforcer sa Dalan Gonzaga, Lacson sa Bacolod ang nagahatag sang kalingawan sa mga motorista. Wala siya kuno ginakapoy kay palangga niya ang iya nga ginahimo. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Basta mag-amat-amat na siya suksok sang iya nga gloves, kag magsuksok sang iya nga earphones, kag magpatukar sa music sa iya nga cellphone. Maskarada daw. Handa na si Araceli Abad o kung si Nonoy sa iya pagpabala sa tunga sang Dalan Gonzaga kag Lacson. Amat-amat siya nga nagalakat patunga sa iya nga entablado. Ang karsada, antes maghanot, may gabay nga warm up. Dugay-dugay, kibuto niya na lang kasang pitik sa iya nga lawas. Masarangan niya pa maghimo sang 360 degrees turn kag nagaangot siya gihapon iya atensyon sa lakas ng traffic. Wala siya nagakaubusan sang energy, daw wala lang nagasulay sa init. May giling-giling pa nga upod. Pati mga pasahero sa jeep nagakakibot. Performance? Tingaw? Ang iya body nga si John Espinosa, bilib sa kay Nunoy, kada adlaw, performance level ang iya nga pagkumpas sang iya nga kamot. Excellent performance. Ikaw sa nula ka mo na? Mula sir kay malingin siguro ulo ko sir. Lain niya sa nang Oo, energy. lain oo, no, tama siya ka energetic. Oo. Energetic. 5 years na si Nunoy nga traffic enforcer. Naingid siya kuno kung may upod nga saot ang pagpadalagan sa traffic kay hindi siya makabatsag sang kakapoy. Tawa namin maninaw, hindi kaya bla makapoy bla kaya ang tao kakita si mo nga ka-active ko sila si mo yang sa kapoy sila sa pagbiyahe. Oo. Nakita nila nga daw namin yang enforcer bla ka saot kidya. Sagad sa dancer siya sang una. Sa una, nagalantaw man lang siya sa mga masquerade dancers nga nagasinaot. Subong, ini naman ang iya nga gina-perform. Ang maskara dancer na ya, gamay pa ko na, kaya lantaw lang ko na iya sang maskara. Oo. Iya, ulit, sa ulo ko nga mag-traffic ko, namin dito butangan sang tao. Istorya ni Nonoy, antes naging traffic enforcer, nag-tricycle driver siya, nagkargador, nagsunod sa pagka-construction worker, nagalibod sa fried chicken, kag nagbasurero. Sa pagka-traffic enforcer lang siya kuno naglawig kay pamatsag niya, inigid ang trabaho nga para sa iya. Palangga ko mubra ko. Siya bigado na huya ko palangga ko mubra, palangga ko mugid ya. Kaya mudre ko ya makakbasi sa uli, reading ako niya titulidad na sa kapangabuhi ko lang. Hindi na lang naman ang kubang aluyan, mga nga madugayan ng pagka-traffic ko yati abuhi ko dyan kabataan. Sa Sabado, isa ka kompetisyon para sa dancing traffic enforcer sa Bacolod ang ipatigayunon, kag isa siya sa 16 ka mga mapasimpalad bilang Best Dancing Traffic Enforcer sang Bacolod.